Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Biyernes, pitsa 24 na, bulan sang Enero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 27 anyos nga lalaki na dakpan sa bypass operation sa La Carlota. Probinsya, umpisahan na ang renovation sa Panaad Park and Stadium. Mayor Bing nagapati, hindi problema ang peace and order situation sa Bacolod bangod sa madamo nga negosyo sa syudad. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Ginpirmahan na kuno ni Presidente Rodrigo Duterte ang bag-o nga lahi nagadugang patong buwis sa maka holobog nga ilimnon kag e-cigarettes. Ini ginkompirmar ni Executive Secretary Salvador Milladia. Sa dalom sang bag-ong lahi, magasaka ang sintak sa makahulubog nga ilimnon sa 35 tub-tub 50 pesos. Samtang ang e-cigarettes naman magasaka 25 tub-tub 45 pesos. Wala problema. Para sa akon maayo ini. Kay ang buwis nga makaltas dire, makadto ini. Suno sa report sa Universal Healthcare Law. Para nga ang palainom, kung gainom ka isa kakaha, himuan na lang tunga. Kung gainom ka tunga, himuan lang 3. Kung gasigarilyo ka, isa ka pakite. Isa ka kadadlaw, aber, panubo-nubui, himuan lang 3. Para pa ina sa imo, ikaayong lawas. Maayo ini Kwaon lang ang mataas-taas nga buwis, gikan sa mga bisyo. Katulad sining makahulubog nga ilimnon kag sigarilyo nga makahalit sa aton ikaayong lawas. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Good morning, anay. Sa aton sini mga plantador gamay itdalagko man, ari ang dugang nga pamaagi sa pagpatin-ad ninyo sa inyo patubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa ilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sa 35 tub-tub, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer, kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado, kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga ay unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi, kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa duga nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
nagadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-aksyon mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo! May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-aksyon mo! Ipa-aksyon mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon.
Action Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na good morning, bilog nga dak Banwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa mga merkado morning, ang amon patrol matugnaw ang kaagahon, nagalagulad na sa pila ka mga merkado, agod badulong saton ang nagapanguna nga presyo, sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Uy, Biyernes subong. So kung Biyernes, ang nagaman sang aton patrol, ba isa ini siya sang napilian Board of Directors sang Negros Press Club. Bag-o nga mga opisyal sang Negros Press Club. Amo subong ang nagaman sa patrol upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Arikan subong live naman sa Burgos Public Market. Ikaw gito na baka-baka pakampanya para sakon mo, no? Baba. Ay, sorry. Pero nakabati ko, Action Fred, chismis nga daw namian ka kung Biyernes, kaya daw paborito mo ang kaistorya mo subong. Magpabilin, ina ba lang nga chismis o kung ikupermahon mo para mangin isa ka balita? Inaya ko permado, ina. Ah, good! Amo na yan, ang gusto mo da karandalon ko. Okay. Ambal lang, isa alang ko blagambal. Luyag ko, dalon mo di si Presidente Rodrigo Duterte. Ikaw kitong gabing hari-hari. Nagpuli na sa Kabalok Action Fred, alas 4 na siya sang kagahon. Naghalin dito man sa El Fisher Hotel. Wala gisa nakahabyog sugilanon? Wala man Action Fred, kay amo to ganin pa namon kagabi mo, ginabulubantayan kay base may pasabog naman sa ngayambal. Pero so far do wala man. Sa piyak nga wala kami to nakasulod. Ara lang kami dito sa guwa, tinagawlat-hulat man, ginapalapad man namon ang amon nga dulunggan. Base pa lang may mabatian, pero daw wala gid Action Fred. Sang daw questionable kag kung baga istoryahan subong nga adlaw. Pero ang istoryahan taya subong nga aga, ang presyo naman sang isda kay pinakamuno di kagina si Manong Moises nga daw medyo nagmahal-mahal ang isda. Bangod man sa hangin, bala kung mag-Action Fred, how tinabudlayan ng aton nga mga mangingis. Manong Moises, mayong aga, kamusta ang imo nga binta? Wala pa, Mayo. Wala pa gali. Pero titigpila na yung mga isda mo nung sa liwat kag nga nagmahal naman na sila. Sa hangin. Madlos hangin. Amo na? Madlos ang marapara. Titigpa na yung mga baligya mo kag tigpila? Depende sa isda. Yung pungaon. Kung pungaon yung barato mo na. Sila ko, alin sa puno, makatod. Ang ilak ko, 320. Ang lapu-lapo, 500. Ang bulgan, lagko mo na nga bulgan, sa isis na 320 na yan. Ang ginga, para sa lasang lapu-lapo. 100. Ang manumbok, 460, tangigi. Kung slice tangigi, pero barato lang na, 480 ang pinakataas kong bigya. Saga, Diyos na ga, saka panahog na tulad sa hangin kag sa pangwaon. Barato na 150 na retail ko yan. Ang nipis. Nipis na wala na ulo na undan na tanan. Di mga bangro, subong niya kay Kwan nga ang hangin. Wala na niya kontra chimpong hangin kay ang bangros kay punong na yan, sagod na yan. Mga pasaya niya. Mga subong basayan guro. Mahal guro na subong basayan. Amo-amo sila sang isda, no? Mahal ko yung basayan. Ano usually no nga bulan ang wala labot besang Disyembre kag Enero ano nga bulan nagamahal gid ang iyang isda. Ang isda Kwaresma may okasyon mo nagamal isda. Kung isa iwat pangon. Kag sa mga chimpo no. Sa chimpo galakas sa chimpo na ang isda way na yaga kontrol sino pa presidente nagagi wala sang isda ka nag kontrol la basiro na hanggang nanagat. Kay kung isa wala ka pangon. Di ka nagsanay kung masang isda na sa komisyonan. Di nagsanay gid jagad lagan nga isda. Presyo. Sa gilagsanay sa presyo. Sabi ko do ka sadya guro tanawon nga daghan gurong isda. Pero ti wala di kapit si Presidente Duterte. Wala man. Wala ka to nag-supply siya isda. Wala man. Kao na sa sako ni. Ha? Kao na sa kinasuplayan ko. Okay. Di Action Fred, presyo to sa nagapanguna nga isda diri sa Burgos Public Porte may Market.
May tag 500 na, no? Pwerte gani action Fred, nakibot ko kaina, lapu-lapo kag gingaw ya. 500 ang kilo. Nang kung magbakal ko lapu-lapo, 500 ang kilo, pila na kabilog nga slice. Isang kilo eh. Pila na gani usually? Whole price pa na. Pero pag na-slice sa mahal-mahal, pag na, ay te, limpihan mo pa mo. Oh. Ang pinakalubo na lagro, 600 po rin. Apay bite, mamo na kung slice. Ang isa na ka, ano na. Slice na, kununod na. Lain yung bilog, lain mo yung na-slice na. Eh, na-slice na, but lingon, limpyo na na mo ya. Puro kunulo na lang, halimbawa ulo, barato lang na kunulo lang. Pagkaka, pakawasang baboy, barato ang ulo, ang unod, mahal. Kung kumakluan na nila bilog, yung bitay Diyos lang sa, ano, ang presyo ang life. Bitay Diyos na, mitad, sobra sila sa mitad niya, sila pa unang mga ranon. Good, yado. Yado, nagasagot. Eh, kami, nagkakapila kami palusad sa Atlaso. Eh, ang lapu-lapo mo to subong mo pila to kilo? 3 kilo sa. 3 kilos, buti 1.5 gid do, isa ko lang kamot action Fred. Ado, Oo. ano ko lang ani. Kumbaga 4 arm lang bala ang kalabaon, pero do pa kuman ang kadakon. Mga 15 persons makakaon na na. O, mag 15 person yung mga sobra na na yan. Oh, 15 person, Hindi mo magkaon ka mo sa sila. Mag 15 person, 5 million kayo, hindi kayo. Hindi lang ko pagkakigi. Hindi na kayo. Lagi nakigan, muwi ko. Hindi na kayo. Wala. Action din. Action Fred. Awaya. Nakikigan niya ko diyo, kamabot kinikili, diya ka. Hindi ka puli na. Sa hinigaran. Tagay yung punggol ko. Sa inigaran, kagali. Toltolon ko na mo, gusto mo, garo, buslot kilid mo, ginakigan ko diya. Punggol ko. Hindi na ko papagkigi, O tayo ko man sa kadlaw, syempre, kidaga pa mersagid sa. Pero tiyamak mo, ang paresang kamot ko kadako, 1.5 na action Fred, no, isa ni case dati, good for 15 persons naman. Pero ti ko lutoon mo, bakal ka pa lamas mo, kung sweet and sour mo da, another, butang ta 300 to 500 pesos naman action Fred. Amo na subong kamahal ang isda amo gani. Hamboy-hamboy sa kalibo, ah. Oh, correct. Amo ni ang akon subong niya, patis na lang iya kag mantika kag asin. Kamayo man. Oh, pero ikaw yadaan niya ginagaan mo ko kisa do ka na makatilaw gi ko sang steak, nga bala? Magani, ang imo ya, ang sudan mo patis lang, pero may panakot na karne. Asin lang, pero ginasinan mo sugbang baboy. Ay, lado ka bangga. Hindi patis gid kag mantika eh. Ang kumbaga childhood days wala action Fred. Nga amo na yung uso sa una mo patis kag mantika. Sa una, amo niya chimpo na mo puriko. Ano nang puriko man? Mantika, nasamos ka nun. Oo. Di wala na patis kag asin? Wala na. Amo lang yun ya, ang Puriko lang, oh. Namin na siya. May arasin tultol. Ang perte naman ito mga dalom na Wala ka nakaabot na. Ining tultol ni asin ni siya nga do bato lang na bilog ni siya nga do bato. Pagbutang mo sang patis sang mantika, isulusaw-saw mo sa kanon mo, sirbi na sa asin. Abaw, perte. Pero may ara pag di action Fred. Susubong niya, waga bakal sila isa ra kauga. Ang pisyon nila. Bakal uga, ginaprito, ginapakabit sa babaw asila da kalanan. Eh para magsudan masimhot. Timo dayon sudan. Ate mayo man. Okay man. Sobra na gini ha. Ibang totoo, action Fred mo na. Sobra ka bagit. Sobra, hindi man na. Action Fred, pulo pigado man. Pero makatultol ka mo sa balay ni Action Fred. Bugana niya si Action Fred mo. Kapangata, giniya. Welcome. Basi, dati, bati na ka mo, welcome na. Basi tultulon kag ako, sa ako nyo, itudlo, Ngagin tudlo ko si Action Fred ni, tuod na ya. Si Action Fred, ikaw na bahala sila, kaya ako na bahala ang naghatag sang presyo sang isda. Reglado, Subong man nga kagahon. Live diri po Burgos Public Market ini si Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Ba, porte ka mahal ba? Mahal pas baboy, mahal pa sa karne, tag 500 ang isda subong puwerte nga presyo. Hindi maintindihan.
Ariho, ang libreng medical check-up, libreng konsultasyon nagapadayon kay Bernie Subong. Alas 9 ang aga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar ka muda sa Life Extension Clinic, komportable kayo matinlo, so maserbisyuhan kamo. Ang importante makabakal kamo sang ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa cancer, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa Amerika, kagaiping nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan, Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Mabalik kami pagkatapos ini. This time check. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, probinsya, ginumpisahan na ang renovation sang Panaad Park and Stadium. Balita Kapitolyo. Detalyo konti Aksyon Marlon Dinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginsugdag na sa gobyerno provincial ang major renovation sa Panaad Park and Stadium nga nahamtang sa barangay Mansilingan na sudad sa Bacolod. Sa patikayan nga press conference sa kahapon, ginpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Hosea Bonga Lacson nga una nga gin-renovate ang track oval kabahin ini sa pagpanghanda man sang Negros Occidental sa pag-host sang 2021 palarong pambansa. Ginapatag sang gobernador nga bisan pa mayara sang renovation nga ginapatigayon sa Panaad dayon sa gihapon ang mga aktibidad
sa patigayunon nga panaad sa Negros Festival sa bulan sang Abril. Dugang pasang gobernador, pwede sa gihapon magamit ang mga lugar o konvenyo sa panaad nga hindi maapektuhan sang renovation. Ika-apat na ining renovation sa panaad. Una, ginpatayan sa tong tuig 2007, ginsundan na tuig 2010, kag 2011. Governor Bong Lacson. It should not diminish the grandeur of Panaad Festival. We will still do our best using limited space in Panaad. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Action na Marlos Hiroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural habon, puro-puro kagini makahalit sa panit habon, wala sa ginsimpon nga kemikal, amoy ni siyang Santon Plus Herba nga habon, may antioxidant na may anti-wrinkles pa. Hindi sini magkurinot ang inyo panit. Para sa hubin kag presko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo? Magpino ang kutis ka maghubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Yan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula 13-19. Una nga bula resulta 13 kag 19. Second draw, ikaduha nga bula 21-19. Ikaduha nga bula resulta 21 kag 19. Third draw, ikatatlo nga bula 37-5. Ikatatlo nga bula resulta 37 kag 5. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sabat sa manubo nga baklanay humayo gamit kamo unique complete fertilizer nga kay pinasayi ini nga abuno, may nitrogen para patambok, posporos para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sa 2 ka sako sang unique complete fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya. DP garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. I-follow up ninyo sang 3 ka unique complete fertilizer kag 1 ka sulfato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi resulta. Dako ang inyo mangin produksyon. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na balikantang patrol sa sini nga mga tinion.
ang natipon nila nga mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Asini nga mga tinion, on standby na si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, sunog ang duha ka kamot sang 24 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Rezin Castor taga syudad sang Silay. Ini siya ang magkuryente. Sa alegasyon sang biktima, nagatakod siya sang kuryente sa Centerville Housing. Kag wala niya makita nga nagtapik siya kamot ang open wire nga kuryente sa poste. Rason nga na kuryente kag nadagdag gikan naman iya sa atop. Sa dugang panato na balita, na sideswipe naman ang isa ka motorsiklo si Willard Tiansay, 62 anyos, at ubang naman sang Lopez East malapit sa Dalan Circumferential. Sa alegasyon sang biktima, tuyo sini magtabok apang sang yara na siya sa pedestrian lane, nasa gaid siya sang motorsiklo. Dugang pa matapos siya mabungguan kag natumba, wala nagpundo ang motorsiklo sa baylo, ginpabayan siya nga nakaangkon sang kapilasan sa nagkalain-lain nga bahin sang iya nga lawas. Ang tanan nga biktima ang padayon karon ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Balitalin sa patrol ang ka-action niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Kape-kape kamo anay Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nami ni kay wala kalamay natural sweetener para sa may mga diabetes. Makabulig ini. Paalerto sa atong lawas kag paminsaron kay gintun-an gid ini sang mga sayantipiko dito sa Amerika na diskubrihan nga kun berde pang kape porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Kini mo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen. Loaded pa sang phytonutrients. Ang panawag sa iya natural colon cleanser. May mga utod kita tag 2-3 kadlaw hindi makaitsar, delikado na ina. Aber, kapi-kapi lang. Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Resulta sang loto pagkatapos ni. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse,
talagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Makulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, Santon Plus Herbal Oil. Balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga erba. Inintig tulog na amo gining kahigayunan nga makabakal kamo para inugbanyos sa palanakit sang kalawasan, butod yan sa kabataan, sakit yan, sakit puson, epektibo. Inugbanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini, ibutang tag sa kapuluyan sa tion sang pagkinahanglan kag emergency, inyo gidini mapuslan. Santon Plus Herbal Oil, mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 642 kita, jackpot. Pila ining jackpot ya, daw wala mabutang kung pila ang jackpot. Pero ang resulta, 25, 40, 9, 4, 2, 22. Resulta sang 642, 25, 40, 9, 4, 2 kag 22. Sa ilo kita 649 ang jackpot, 43 milyones, 43 million. Kombinasyon in any order, 30, 17, 15, 29, 19, 49. Resulta sang 649, 30, 17, 15, 29, 19, kag 49. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa
sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. Santon Plus Herbal Capsule, number 1 nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Ini mga goiter, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa. Kaysa una ginapaoperahan ina. Ang pag-opera okay man, o galing may agi, may pilas, may pinalihan, sa karon niya, ang mga bukol nga nagatubo sa lawas, ginatunaw na lang ina sang Santon Plus Herbal Capsule. Hindi pagpadugaya, basi mangin malignan pa ina. So sa aton mga kauturan, kung may bukol nga magtubo sa lawas, tunawa dayon. Pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. I-kombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32 na. Balita City Hall. Mayor Bing nagapati, hindi problema ang peace and order situation sa Bacolod bangod sa madamo nga negosyo sa syudad. Balita City Hall. Detalye for the Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead.
Bayong ag-action Fred, nagapati si Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga hindi problema ang peace and order situation sa syudad sa Bacolod, Bangod. Nagapabilin sa gihapon nga vibrant ang business climate sa syudad. Ini action Fred ang kabahin gid lamang sa reaksyon sang alkalde matapos nga nasapuan ang isa ka lalaki nga ginabdak si isa ka subdivision sa may barangay Mansilingan. Suno kay Leonardia, luyag sinaksyon na Fred nga mahibaloan kung bala ang ini nga kaso kon krimen ang angot sa anti-illegal drug campaign. Liwat ang palayag sang alkalde nga nagnubo ang crime volume sa Bacolod sang 2019 action Fred kung ikumparar ang records sang 2018. Gintugyan na sang alkalde sa kapulisan nga usisaon ang ini nga krimen kag posible mabudlay man nga duludakpon ang mga naghimo sa likod sini. Gusto ko na mabalaan kung bala may labod na sa an illegal drug campaign. Tanon nyo bala kay ang sa business climate sa Bacolod is still very vibrant. If peace and order were a problem, hindi man mag-amo ni kadamo ang negosyo sa Bacolod. Nabatian si Bacolod Mayor Evelio Leonardia. Sa mga bagong gid lamang bugtaw kag luyag magpangape, aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Bawod ang Life Extension Coffee Mix sa mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga mga kaaksyon o galiya ang pag-inom sang pinakaunang kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic sa JA7 Building, Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang Action Deal sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. May tisi ang alkaline nga vitamin C. Amo ning gamitan nyo. Ining bulubaylo sa panahon, init kon og tupper ti katugnaw kon kaagahon, kon hindi kas ni mabakod, kag hindi mabakod ang imo immune system, sigurado gid tapikan ka hilana, chipon, ubo, trangkaso, allergy, kag iban pa nga pamalatian. So, pabakoro ng lawas, pabakoro ng immune system, sining pagkulokambyo sang panahon, gamit kita Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Mas mabakod bagid kung ang Mighty C ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kaya wala ni gabulag ang duwa gaupod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C pwede na mabakal pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita
gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Diri kita ho, 27 anyos nga lalaki na dakpan sa buy-bust operation sa La Carlota. Detalye sini upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May aksyon na Fred priso karon sa custodial facility sa La Carlota PNP. Ini isa ka 27 anyos nga soltero ho, matapos nga madakpan sa buy-bust operation dira sa may Hiniti Street, Barangay 2, syudad sang La Carlota. Ang suspitsado ginkilala diri sa kay Larry Lansar kag pamuluyo ini sa Purok Crotons, Barangay Ayungon sa uman nga syudad. Ginpangunahan ni Police Major Romeo Vargas ang nasambit iyang buy-bust operation kag nakuha sa puder sining nasambit iyang suspect ang balor 50,000 pesos sa ginapatihan Shabu Action Fred. Lakip na ang mga drug paraphernalia sa subongman cellphone kag 500 pesos nga buy-bust money. Ang suspect mga pangatubang sang kaso nga paglubag iya sa Republic Act 9165 o kon illegal nga paghupot sang droga. Inang balita sa Nokpo Action, Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Aber diri kita, pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita gyapon kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action
siya na Fred total wreck ang isa ka Ford Everest nga salakyan na maneho sa isa ka Korean national matapos ginbungguan ang 4.8 million pesos nga Halandumon Tower kagabi o kung kainas ang kagahon. Ang driver amo si Shin Iwan, 46 anyos, taga syudad sang Tangob o kung taga barangay Tangob, samtang ang sakay sini amo naman si Lee Song Yun. Suno kay Dali Tolentino, vendor o nagabaligya sa malapit sa natamuan sang aksidente. Nagahagunos ini ang salakyan nga nag-counterflow sa Dalan Rizal kag nagliko naman pawala sa Dalan Gonzaga, rason nga ti nabungguan kag nalambot niya ang Halandumon Tower. Sa karon action na Fred, wala gin-detain ining Korean National bangod nga padala pa to kun gindala pa sila sa ospital kainas ang kagahon sa natabong aksidente. Bangod nga nakaangkon man sang minor nga kapilasan na tala na nga subong adlaw magulo adlaw magabalik man sila sa estasyon sang kapulisan agod mahibaluan kon ano gid ang o kung paano nila i-process o kung ano ang matabo action na Fred bangod nga ti medyo damage man ang Halandumon Tower. Sa dugang karon nga update, bantayan lang sa iban nga news and public affairs program sang Aksyon Radyo Bacolod. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:49. Kontrobersyal na daan ng Halandumon Tower, gindugangan pa. Ay, por Diyos. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Kabati ka mo kina, luyag ka mangin milyonaryo sa tuig 2020. Entra na sa ACS Milyones 2020. Apos-apos lang mag-entra dire. Gusto ka magpartisipar? Aray, kuha ka tidlo nga papel, isulat ng kompleto mo nga ngalan, ang imo edad, address nimo, contact number kung may ara, kag pirmahan mo. Kinahanglan pirma mo gid ha. Pagkatapos, isulod mo ina sa legal size envelope, ini blang long size nga sobre, nga puti, butang mo dira. Pagkatapos, isulat mo sa likod sina sang sobre ang promo title, ang ACS Milyones 2020. Ibutang mo mada kung ano ang proof of purchase mo, kag ipadala mo sa tanan nga waragwagan sang MBC. Parapos Aksyon Radio Bacolod lang, ibutang mo. Anong mga proof of purchase mo? Nga i-upload mo sa sobre. Pwede ang unique toothpaste, 4 ka sachet sang unique 10 ml or isa ka box sang unique 50 ml, 100 ml or 150 ml. Pwede man ang Pride detergent, 2 ka sachet sa Pride powder 40 grams or 1 pouch of Pride powder 500 grams, 1,000 grams or 2,000 grams or isa ka wrapper sang Pride bar 400 grams o kon 2 ka wrapper sang Pride bar 100 grams. Pwede man ang Star Wax Floor Wax, isa ka box sang Star Wax 90 grams or 180 grams. Shield bath soap, pwede man, isa ka wrapper sang Shield 60 grams or isa ka box sang Shield 90 grams or 120 grams. Smart dishwashing, 2 ka sachet sang Smart Liquid 50 ml or isa ka pouch sang Smart Liquid 200 ml or isa ka label wrapper sang Smart Paste 200 grams or 400 grams. White Rose Kojic Whitening Soap, pwede man, isa ka box sang White Rose 60 grams or 120 grams. Amo nang ipadala nyo dire sa Aksyon Radio tagsa kasimana, makabaton 3 sang 1,500. Magasugod na ini siya sa masunod nga simana kag ang nahuna nga draw Pebrero 8. Magatakop ini siya Mayo 15 tuig 2020 plus kung makajakpat ka 1 ka milyon base kung tsansa nyo na nga mangin milyonaryo. Pasakop na now na sa ACS Milyones 2020. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56 na. Dapat pasakop na kamo kay ang aton sining tsansa talagsa lang lagaabot, na talagsa lang gaabot milyon ina kung sa 2019 base kung daw medyo masubo ang kabuhi mo diri ya kung umintra ikaw sa aton promo base ikaw na ang masunod nga milyonaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,